Sa number 9, pito ka mga na-stranded nga construction workers sa Palawan na rescue kag nakapauli na sa Bacolod. Nagligad lang nga semana sa naghinyo sang bulig ang pito ka mga na-stranded nga Negrense nga nangayo trabaho bilang construction workers sa Palawan. Marso 26 sang nagbiya sila sa Bacolod. Pero sang ara na sa ulubrahan, lain ang naging pasalig nga trabaho kag sweldo sang ila recruiter sa ila gindangatan. Gani sang makalabot ini kay Congressman Greg Gasataya, girayon nga napatigayunan ang pagpapauli sang pito ka mga construction worker. Kaina Lunes ang aga sang mag-abot ang mga na-rescue nga construction worker. Apat sa ila mga taga-barangay Mansilingan. Sila ang gilayon nga ginabi-abi kag gintagaan sa bulig ni Mansilingan na punong barangay, Franz Shongko. Gani ang ila kakapoy kag pagpangabudlay ang temporaryo nga nabuhinan. Napatigayunan man ang pagpauli sang duha pa nga taga-banwa sang Mursya kag isa sa Binalpagan.